Pag-abot nila sa Betsaida, may mga tao didto nga nagdalas ng bulag nga lalaki kay Jesus. Nagpakitluoy sila sa iya nga tandugon niya ang bulag agud makakita. Gani ginuyatan niya ang kamot sang bulag, kagituytuyan pagkadto sa gwa sang Betsaida. Pag-abot nila sa gwa, giduplaan niya ang mga mata sang bulag. Dayon gintungtong niya ang iyang mga kamot sa bulag kag napamangkot. May nakita ka na bala? Nagtangla ang lalaki ka nagsiling. Nakakita na ako sa mga tao. Pero daw sa mga kahoy nga nagalakat. Gani gintungtong liwat ni Jesus ang iyang kamot sa mga mata sang bulag. Pagkatapos naghimutad sing maayo ang bulag kag nag-ayo ang iyang mga mata. Matag na ang tanan siya panulok. Ginpapauli siya ni Jesus kag ginsilingan, "Hindi ka magbalik sa Betsaida." Pagkatapos adto, nagkadto si Jesus kag ang iyang mga sumulunod sa mga baryo nga sakop sang Caesarea Philippos. Samtang nagalakat sila, nagpamangkot si Jesus sa iyang mga sumulunod. Suno sa mga tao, "Sino bala ako?" Nagsabat sila, "May mga nagasiling nga ikaw si Juan nga manugbautiso. Ang iba nagasiling nga ikaw si Elias. Kag ang iban pagid nagsiling nga ikaw isa sa mga propeta." Dahil nagpamangkot siya sa ila, "Pero suno sa inyo, sino bala ako?" Nagsabat si Pedro, "Ikaw ang Kristo." Dahil ipandaman sila ni Jesus nga hindi gid magpanugid bisan kay sino parte sa iya.